ulit kung ano kamayo ang D3 Bio sa pagpadamo sang imo nga probiotics. Ako ya Sir Kevin, kag Sir GP, I always make it a habit nga wala mintes ang inom ka D3 Bio. Kaya hindi ko ya gusto nga balik-balik ako infection. Once nga malala ka sa infection, ang kantuan mo, hospital gid mo. So hindi ko gusto ya magbalatian, bangod lang sa kagaw, kakapoy ya kung damo kagaw imit yan. Tiga tokar acid mo, gaulser ka. Kung damo kagaw imo lian, tiga UTI kay damo kagaw yung baga, especially ang TB nga kagaw, tibihon kay. So kung gusto ka nga hindi ka tibihon, wala ka UTI, inom gigas ang D3 Bio adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. May munulaw rin pa ka nga galibot-libot sa imong dugo. Ina tanan makita lang nas D3 Bio. So sa mga gainom da D3, D3 Bio na ang pilia. Upgrade na kamo. Hindi mo inom nga D3 lang, sayang lang na. Kulang. Dapat inyo nga D3 may BCO gid. So dako gid perdihon mo kung permi ka lang nagabalatian tungod sa kagaw nga untat imo ubra. Permi ka gagastos bulong. Bakal ka bulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene agud maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manugtinlo, may manugpatay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo na ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nagkatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masamin na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigkulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permi lang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. O gali si Ariel, nagkanto sila isang nagligad, sakit kidya katama, di ang basan tiyo ko, tumarko sang Mighty C, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 kadlaw, wala ang sakit sa akot, tutong salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7
K5 News FM Dumaguete City 95.7, K5 News FM San Jose Antique 94.5, K5 News FM Calibo 100.9, K5 News FM Rojas City 89.1, K5 News FM Pasig City 103.9, K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. City,
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:13 na sa ngaga sa petsa na karon sa Marso 23 sa Domingo nga adlaw. Kagining oras ginadurong sa inyo sang kaalawan sa DTX Coffee Mix. May kape ka na detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sila yan, tugay na ka ba? Oo, kami. Wala pa gyapon. Kaya sa mo niya, kaya di, imbes kamunikan kami tala eh. Mauyan pa kami tala ni Captain. Tugay na ganyan nga, wala pa na kayong dala na mundi. Doon namin na lang yung taramnan para mapuslay. Inina ang tion, ngay palabot sa kahanginan. Mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso, may ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno. Ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar. Aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5! Maayad-ayad nga aga, mga ka-K5. Good morning na sa mga pinalangga naton sa pitotanan ka mga distrito sa syudad. Kag 48 ka mga panwa sa probinsya sa Iloilo. Lakip ng component city sa Pasay City. Sa aton ya keso ka na K5 Iloilo Solid Supporters. Taxi, WVTC Patrollers. K5 International Fans Club. Sa aton listeners kag viewers abroad. Mapa jeepney, tricycle, e-bike drivers. Siyempre sa aton merkado publiko nagabaligya utano guys da manok kag baboy. Kag sa aton kundi man makutob malabutan sang aton niya pagwaragwag subong adlaw sa Domingo Marso 23 na kita 2025 sa programa nga reklamo mo sa K5 kag siyempre ako inyo nga alagad ka K5 Aaron Refoyo. Welcome na mga ka-K5 kay ato naman ikaroon pagdiskusyonan ang makakalatol sa ulo nga mga reklamo, isyu, mga pasaway sa palibot kay mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Happy Sunday mga kauturan. Kamusta ang inyong adlaw subong? Gainano na kamuda? Nilaban-laban yung mga kauturan naton subong ara karon sa mga simbahan. Si Dre sa may syudad sa Iloilo o kanang iban ra ganit iban basi ko nagkakatulog pa
Kaya ti kabalo kita Domingo nga adlaw. Adlaw sang pahuway, adlaw sang pagpagamuyo, pagpasalamat kita sa aton nga mahal nga makaako. Ti kabalo kita, no? Ti ba naton nga kauturan, mga muning oras nagaplo pahuway pa. Okay, kabalo kita Lunes hasta Biyernes kapag bako-bako o kung lakip na ganing Sabado nga adlaw, mao kakapoy gid mga kabyanan. Okay, ti kabalo na kita kay sa kani mabatsagan mo way pa Lunes, do kapoy ka na. No, kon gani nga Lunes pa lang adlaw, kunara ka sa duty mo, namasiling ka nga imo nga kakapoy, do pang Biyernes na. Parating importante, nagapadayon kita sa pakikibaka sa kabuhi or sa pagpagabuhi naton mga kabanan, agod nga masustinar naton ang aton nga mga kinalnanon. Makaganar kita sa income, gabaka pambayad kita sa aton nga mga kautangan, kung ano pa ng luyag naton nga pamaklo na. Importante may pagkaon kita nga ginadala, may grasya kita nga nagkakaabot sa aton, ginadala ta sa aton nga panimalay, iti siyempre mapisan kita nga magtrabaho. Sa mga ka-K5 naton, palihog i-share ang aton nga live subong, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Dari kita nag-live, nag-post ang aton nga mga balita or mga news articles, dra naton gina-post mga video interview naton. Tanan-tanan ara na da. I-share agad yung mga updated ka mo, i-follow kag invite yun na mga friends nyo agad yung mahibaluan Manila no, mga gakalatabo sa palibod sa syudad sa Iloilo. Kaya siyempre yung K5 News FM Iloilo nagahagunos niya kung may mga balita dira sa palibot. Hindi mo nang pinaka the best, pinaka-kampiyon nga istasyon. Good morning direct kay Toto Ded, sarado si K5 Easy Cordoba. Ang nagalibot-libot na crowd sa ato yung palibot. Si Ma'am Bing Space J, good morning. Have a blessed Sunday. Likewise, Ma'am, no? Long mandra daw sa mga pagtrabaho sa labas ng pungsod. Kay Ma'am na din sa utong si K5 Pasay City. No? Good morning, Ma'am. Kamusta? Kamuda mga kultura naton sa Pasay City. Kaya sa bugkos karga pamati sa aton, maayad-ayad kaaga sa inyo. Sa aton yung mga kauturan, mga pinalangga ka mga gwardya sa Western Institute of Technology. Man sa mga gwardya naton sa West Visayas State University main campus sa Dapan, sa Security Bank ka mga gwardya naton. Mga ma'am kag sir, good morning. Madamong salamat sa pagtutok ninyo. No? Uligan na galabay ko na sa gatagsa-tagsa ninyo nga ginadyutihan, postingan, mabatian na nagabong idang radyo. No? Inyong radyo ang K5 News sa Family Wilo. Ilabi na diri sa may area sang Molo, diri sa may MH Pilar Molo, no, ang may salon dabla, yung pagwa good speaker, yung Bluetooth speaker, yung gali nagalagabong bangkag. Good morning man kay Sir Dennis Delfin. Good morning, nagalantaw gid sa may subdivision or sa Lopez subdivision, Dulunan na Arevalo. Good morning family Delfin. Kay Kap Ronalda Baterna, no? Sang Barangay Bonifacio Arevalo. Kap, good morning. Okay, good morning mandra sa mga pumunuyo naton sa Barangay Catering Banmolo, sa mga vendors naton, no? Sa bang market day dra sa may Barangay Catering Banmolo, kay sa mga kauturan naton dra sa may Barangay Kasing-Kasing nagatutok man, kag sa mga listeners naton dra sa may Barangay San Pedro Molo. Good morning dra kay Cap Carla Pascua. Okay, sa mga K5 naton, before kita nga pag-proceed sa aton yung mga headlines, ma-check tanay sa sitwasyon naton sa Baribot, no? Sa mga kabayan naton, ko punta karon sa patrol, si K5 Karen Badilla, kag siyempre Manon Wheels, si K5 pa Ramilo Palek. Ibaloon ta no, ang aton nga palibot, kag kung may ano-anong aktibidad para sa syudad sa Iloilo, sa palibot naton, no? Kaya iti sumong Domingo nga adlaw, ibati naton do may mga activity ko no nga ginayiwat sa pila kadalanon naton mga ka K5.
Okay, kag karon na rin ginaplastar, samtang ginaplastar ka K5 Lawrence Espea Soliman ang koneksyon naton sa patrol. Diyan mo kay Sir Toto Deds. Good morning. Wides Brenda Arellado Abian, good morning. Kay Kap Alan Aurelio, no? Sa barangay North Baluarte, Mono. Kap, good morning. Kamusta ikaw? Kay Sir Matt Estrada, nagatutok man sa aton. Kay kay Brother Rodney Nolasco, sa Catering Banmolo. Brother, good morning. Sa mga Poppy Riders naton, no? Nga mga tigpanabati, mga followers man naton. Good morning sa inyo. Okay, naka-standby na sa linya si K5 Karen Badilla para sa situational report ka K5 Karen Badilla. Standby para sa situational report. K5 News FM Live Report. K5 aron may pilano ka mga fun run nga ginapatigayon diriya sa subong sa syudad sang Iloilo kagina ang sa kaagahon paglibot-libot diri sa may area sang Mandurriao, especially diri sa may Mega World, may ginpatigayon diri nga fun run ang isaya ka BPO ka K5 aron kag buwas naman lauman nga buwas sa kaagahon may fun run pag ginpatigayonon dira iya sa bahin sang Molo kay bangod nga anniversary sang DSWD Region 6 ka K5 aron, no? So buwas sa kaagahon sa nambal na may ara sang fun run nga patigayonon dira sa bahin sang distrito sa Molo kung sa diin manahamtang ang regional office ng DSWD ka-K5 aron. Pero so far, sa paglibot-libot naton sa pila ka mga distrito diri sa siyudad ng Iloilo like City Proper, Lapos, Lapag, Haro, kag Mandurriao ka-K5 aron, matawhay ang aton nga dalanon, especially sa mga major ni bala nga mga streets naton ka-K5 aron, especially sa may downtown area like sa may JM Basa, sa may Bonifacio Drive, sa may Isnart, ka-K5 aron, like ano pagid sa may Mabini kag Quezon nga dalanon ka-K5 aron, mahulotaway pa sa subong yang aga since Domingo nga adlaw, madamo iya ang nagpalauli sa ilang mga kabanwahanan, ag syempre ang iban naglagaw-lagaw man ka-K5 aron para ano man maliwaliwa. Dapat date sila, no? Date sila kada Domingo nga adlaw kay K5 Karen. Date yun sila subong nga Domingo. Sana all naga-date sa mga Domingo. Sana all aton niya ka-K5 Karen niya kada Domingo rotin tayo majute kita bangita tayo barita mo kaluluoy man niya nga aton nga mga kalawasan way niya sang simpo mag lumbayag di ba ka-K5 Karen? Amo gani ka-K5 aron isang sinigani gulang ginamon ni istoryahan ni ka-K5 Ramelo kay ti isang Wednesday nag-out of town kita Patumanga City may ransak to. Gani. Pagka Thursday nagpa-Pasig City kita kay may shooting incident. Pagka Friday nagpasad Enrique kay may alleged hostage. Gani. So kung K5 aron ho balik naman kita sa Pasig. Gani do aton nga paglagaw tiya ka K5 Karen niya do out of town ni aton niya birada kay di niya mga simple lang nga mga out of town, mga extraordinary activity event ano yang ginakatwa. Batawara. Pero ti K5 Karen ti kamusta ka kuno balya? Ang bike ko ka-K5 aron, sobra ko ni nga balik-balik sa Pasig City kag sa San Enrique. Basig dito ko na makita nga ako nga palamanhon. Okay. Kilala ko na. Hindi ko lang, hotek ko lang, hindi ko lang pabinson. Hotek ko lang karon pagbalik mo. Di kayo pag ilawagon ko. Karon lang ilawagon ko di sa kanginan. Karon mamambangbangan. K5 Karen, wow. Ti halong kamuda kay K5 Karen, kaya kitawhay magli sa syudad nato na. So sa dugang mga updates regarding niya sa mga nagakatabo ng mga dalagpuan nga balita diri sa may Kwarto Distrito bantayan sa mga pinaka mga public affairs naton ka K5 aron sa K5 News FM Iloilo. Ang ini nga situation na report ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag sugar cane extract. Ini nga balita ang ginadalaman o kung ginadulungan sa inyo ni K5 Ray Espeja Umalay nga palangga ang mga taga-Banwa sang Pototan. Upod sa patrol si K5 Ramilo Palek, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report.
Mga ka-K5 na badian naton sa K5 Carid Badilla sa patrol. No? Tawhay gli sudad ta, no? May mga fun run lang nga ginahiwat nila ay sa konokto ka BPO company or mga call center agents ang nagahiwat daw no sang fun run. Alright, good morning. Ari naka-comment yung mga listeners naton, mga avid followers no sang K5 News FM or avid listeners. Musunday Ma'am Chimit Hermano, Lady Gardnes no sang Western Institute of Technology o pwede ako no sanday Sir Boss Jetro Gabiason Sir Jetro si Sir Corpos Sir Corpos kumusta mo da no mga pwede ako na dara sa may wet. Good morning sa inyo dara no Pasweldo tam bakal takot pa kapilwat da. Okay, Marjorie Cabalunga, good morning sir, happy Sunday. Lucky great sir dyan sa Santa Barbara Public Market, ilabi na gid sa vegetable section. Good morning, God bless thing. Bakal ka mo da kay Dang Marjorie no sa mga utan la mga trolanon, bakal ka mo dyan diya ka mo bakal kay laban preska gini preska pa ni sa bawo patawara. Preska na mga utan nila na. Good morning sa mga Santa Barbara noon, mga ka-K5 or sa mga pumuluyo sa Santa Barbara. Kay Sir Richard de Pestanyo, good morning ka-K5 Aaron from Gostilo, La Paz. Sa mga pumuluyo sa Barangay Gostilo, La Paz, good morning sa inyo mga ka-K5 na. Okay, this time sa mga K5 naton sa luwantang aton ng mga headlines, mga ka-K5 kining headlines ang tagon sina ginadulongged sa DTX 500 no kumiyara kabala sa diabetes, kidney liver problem or failure sa mga K5 naton may mga arthritis kada no importante gid mo ning diabetes nyo bla. Kung gusto nyo nga maggaganaga ang inyong mga ginabatyag, mag-inom lang sa Clinica DTX 500 mga ka-K5. Kag sa ito na nga mga headlines, poste sang kuryente nga nahamtang sa footwalk nagahilay na sa distrito sang Arevalo. Biktima nga ginabo patay sa Pasay City, nahibaluan utod sang anay SB member sa Panuasang Ahoy. Barangay Tanod, ginutang patay sa Banuasan Pavia. Okay, mga ka-K5 mo ng mga headlines naton. Ginadulonggid sang kaluan sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Sa ranking nagapabaskog sa aton nga immune system, kag nagapahilway sa aton nga lawas sa posible mga balatian, mga ka-K5. Lumakal sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy sa tupad sang Robinson's Place Hano. Mabakal man sa may malapit sa inyo nga mga butika nga lugar, kag ma-order man sa Shopee, Lazada, kag sa TikTok, mga ka-K5. Amunay karon na hunta no ang sentro sa aton nga programa ang reklamo no ining poste sang kuryente ni ang namtangda kuno sa may footwalk mga kabanan ang nagahilay na ibaloon na naton kopod kay K5 EJ Cordoba. So mana K5 EJ Cordoba standby ibaloon tani no ining concern or gin palabot sa aton ining reklamo no. Okay, ti magsiling kita nga poste di man na siya masigurado kit kung sino kita kapanagiya. So standby yan ta no kay hibalaon naton kon ano ang sino ay nagapanagiya sa sining poste kag anong plasta da sa gining poste, mga ka-K5. K5 EJ Cordoba para sa live report, standby. K5 News FM live report. Yes, K5 Aaron. Good morning. Good morning, K5 EJ Cordoba. Kumusta? Anong reklamo naman da nga napangita mo da sa dalan din kasbong? K5 Aaron, nari kita diri subong sa Barangay Santo Niño Sur Arevalo no. Kung sa din no gin kontak kita angot diri sa poste K5 Aaron nga ara sa footwalk no. Kag magliwas ka nagahilay ni K5 Aaron, may mga kontador pa ini nga nagagalana. So kung magtindog ka K5 Aaron, do halos gatupong lang gid sa imo nga baga. So, ginkuan na lang gani kay K5 Aaron no, ginbutangan na lang sang balabag, agod hindi maagyan ang among footwalk bala kay K5 Aaron no, kay tama ka delikado. Pag ilabi na sa mga kabataan kay K5 Aaron, kay
gagalana pa yung kontador, kaya may supply pa sa kuryente. Diba sa iba lamang buyan, masagidan sa mga pumuluyo natin, dira ka nagalalabay. So, may posibilidad din nga makuryente sila kakipay baron. Okay, so balere ka damo, makita diri sa live video or sa na-record mo ka video kay 5EJ. Nga raming nagaganap ang mga metro gali o kontador. Pero nakapabangkot ka na kay 5EJ kung may nakuryente na daabe, kaya di mo ng sitwasyon dira sa poste ho. So, wala ko man kuno kakipay baron. Kag sunod dire no sa tagbalaygen nga na istorya naton, hindi na kuno dapat pagulaton pa sa mga natungdan bala kakipay baron nga may madisgrasya kag kisa nila aksyonan. Kaya hindi nga poste kakipay baron no, madugay na ni kuno nga ginplanuhan tani nga kayo nara na gani nakaabang sa tiyak nga highway ang poste nga sa iluhan pero mo masobra na kuno isa ka tuig wala man gyapon gin aksyonan kakipay baron. Okay. So bali, sing saan o gini nagahilay da kuno ka kay 5EJ, nagamo na ang sitwasyon sang poste yao? Sang wala ka na kuno maobra dira ang kalsada da bala ka kay baron no, kag footwalk, wala pa ang pamutang sang brakes, nagahilay na ini. Okay. So, ginobra na, kag tapos na, wala man gyapon maaksyonan ka kay baron. Okay. Sa bali pila nakatuig ko na estimated sa kay 5EJ nga nagahilay mo nang oko na mo nang sitwasyon sang poste da? Masobra na ko na sa katuig. Sobra sa katuig na. Okay. So bali, sinong kapit din ka subong nga barangay? Santo Niño Sur Arevalo Santo Niño Sur Arevalo. Sinong kapitan da kuno ka kay 5EJ or opisyal sa barangay nga nakalabot rin sa ilang opisina ni or igtulapangot ang ining reklamo? Yes, nakalabot na ini kuno ka kay baron sa ila no. Kag napalabot naman ini kuno nila ka kay baron sa talakapansin ni no sang kung ano iningahin siya kakipay baron. Oh, ano ang poste daw? Anong nakabutang na kay 5EJ? Sino nagapanagiyad ang kumpanya na? Iya man ka kuana, isa ka dako nga supply man diri sa aton. Okay, ano? More power. More power. Tiyan mo na ara mga kabanan, makitaan based sa nakuha ni mga information sa mga opisyal sa barangay kay 5EJ, nakalapot naman sa opisina sang More Power. Yes, kay baron, napalabot naman ini nila kuno mo. Kada ang tiyak dani nga side sa kay baron, actually, nasaylo na ang kuryente, ang mainline. Ang dira na gid lang kay baron, ambot ano pang ginulat sina nila kung may madisgrasya pa. Okay, amo na ang hambal sang pumuluyo. Yes, kay baron. Amo na damo na based dira sa nakuha mong information, nakalabot naman gari sa opisina sang More Power ang ining reklamo nila. Pero wala gid sang response ang halin sa opisina sang More Power. Abi ka sila nga basi ka nagsiling sila nga pasensya gid na delay or may ara abi sang gin promisa or ginhambal abi nga or schedule san o gid lai sa ilohon ni or kayhon ining poste kay 5EJ piya mo na. Yes, actually kay baron ginhambala naman ini kuno nga pagasaylo na pero masobra na isa ka tuig wala sa gihapon kay baron. Okay. Sobra naglaisa ka tuig na? Okay. So, mo na yung mga ka-K5 na panawagan natin dara sa More Power Iloilo, no? Nagapanawagan rin mga konsumidor ninyo, mga residente sa barangay Santo Niño Sur Arevalo. Ang problema nila, ang nareklamo nila, ining sitwasyon, no? Sang poste, no? Poste ninyo nga slightly no nga nagahilay pero ti kun tanaw do ka delikado do makordam kabla kay 5EJ sa paglantaw mo kung ikaw ay kada nakulbaan. Kung ako maglantaw kay baron tama gid ka delikado kaya ang ining area kay baron madamo sang tawo nga nagalalakay kag kabataan kay baron. Yes. So kag kunan tawon ang araw nagalaboy pa ni ganing mga kontador kag nagahilay. Amo na ganing purpose sang footwalk. Kung tawon, gusto man yung kwaon nila sa iloho nila para maghawa ng footwalk da. Kag isa pang mga pagkabutang ni sang mga mga pumuluyo dang footwalk kinimo na sang dugay-dugay, klanaan na dugay-dugay, di maging mga tao das dalan. Amo na lang gani kay baron nang kinidiya no sang pagbalay dira nga para iwas aksidente na lang bala kay baron no. Tiya mo na, sige lang kaki 5EJ, tigretisinganta no, nga makuhaan sa reaksyon, no, pahayag diri ang opisina sa More Power, mga kaki 5EJ. God nga makasabat man sila, no, sa reklamo diri sa ilang konsumidor or pumuruyo dira sa barangay Santo Niño Sur sa distrito sa Arevalo, kaki 5EJ. Yes, kaki 5 baron. Sige, kaki 5EJ.
Sige no, ang ini nga balita no ginadulong gid sini sa kaluan sa D3 Bayo para subusi po nila na trangkaso mag D3 Bayo. Pag ni kay 5 race, kaya humalay nga palangga ang pumuluyo sa banwasang putukan. Nagikan diri sa Barangay Santo Niño Sur Arevalo, ini naman si kay 5 AG Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko ug kalingawan sa Iloilo number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Okay mga ka-K5, nabatian natin si ka-K5 EJ Cordoba sa report yan. Ang otra sa nagareklamo sa sining poste nga nagahilay sa sitio or sa barangay Santo Niño Sur Arevalo. Good morning kay Ma'am Winifrida Sarmiento. Good morning kuno kay Ma'am Bing Space J. Kay Ma'am Medellin Marilia Nierbes. Good morning sir, pag-greet sa Nierbes family sa San Luis, San Joaquin. Salamat kasi manuwat nagli. Ma'am! Good morning! Sa mga pumunuyo dala sa Banuasang San Joaquin, maayad-ayad nga aga kay ninyo. Higlaw makita mag-uli dyan ba? Good morning man kay Sir Rodel A. Islaes. Sir, madamo nga salamat sa utan naging padala mo kagabi ba? Kadamo-damo, gid. Kumplito, gid. May balagay, may alugbati, may tangkong o sampat ni karne na ni kulang ni. Medyo santa karon sir kay may higop ta sang sabaw ka pinamit-amit ka bakangkahang. Thank you gid sa kay Sir Rodel A. Eslaes. Kag siyempre sa pag-assist aton dira kahapon, makakuha kita sa balita dira sa may Barangay Polo Maestra Vita Oton, mga ka-K5. Good morning man kay Sir Hudlo Montana. Sir, kamusta ikaw? Kamusta ang aton nga trabaho, aton nga kabuhi? Kay Richard Pestaño. Good morning ka-K5 Baron. From Gustilo La Paz, mga ka-K5. Okay, sa mga ka-K5 naton, amo ni karon ang isa daton ka mga balita pa daton. Ining biktima nga ginabo patay sa Pasay City. Nahimbalo ani utod isa gali, mga ka-K5. Utod ni sa gali sang former former SB member sa Banuasang Ahoy. Sa mga K5 naton. Well, sa ginhimo naton, mga ka-K5, etika po na binakwa taring balita mga around mga 7 na. Kaya nagsulod sa ato niyang balita around 6:40 something. Sa pagkadumdum ko lang. Kapag abot sa aton sa balita, immediately nag-call kita dito sa may Pasay City PNP to confirm ang ining allegations, no? Ang ining initial information, mga ka-K5, nga tiyan mo na may ginlabo patay kuno da. Well, na-confirm sa police, kaya dito na hibaluan, nga may ginabo ng biktima, no? Sa mga K5 naton, pasensya sa kakaon, nagapamahaw sa bong. Sa buro! Tiyan mo na ginabo siya, may pila sa liog, nawala nga liog kagkamot, sa puwan sa sagwa sa ginat-istaran niya nga balay, kag temporaryo lang di siya nga residente, mga kabyanan. Ining biktima mo si Nixon Baterna, sa mga K5 naton, legal ng edad, tumandok kid sa Barangay Kulasi Ahoy, mga ka-K5. Amo na kagabi sa mga K5 naton, wala pa kita sang identity niya, no? Alias na ginatag sa pulis. So, amo na, well, katry kita tani, mahiwaluan nga bilog nga pangalan. Agud niya makapanawagan bala, no? Kung sino man ang pamilya sa sining biktima, nalisdan diri, mapalabot naton sa iya. So, ang inimo naton mga kabyanan, antis kita nakalabot sa pagkakilala sa or antis naton na ibaluan nga utod sa gali sang anay SB member sa mga ka-K5 naton sa Banuasang Ahoy, mga ka-K5. No? Sa bulig ni sang mga pumunuyo dira sang ginpamangkot naton. Well, wala man kita kakadto actually sa may lugar dira sa may barangay Nueva Union sa Pasay City. Pinagi sa social media patrolling bala nga ginatawag. Kabalo kita ang advance ng technology, di mabangbang, hindi mapunggan. Na-communicate kita dito, kag dito nakita natin ang naragway diri sang biktima, mga ka-K5, no?
Kag dito, nahibaluan naton Nixon gali ang iyang pangalan kag taga Banwa sa sang Ahoy mga ka-K5 no. Karon pasalamat kita kay pag-contact naton sa iyang third cousin or second cousin nga kapitan man diri sa isa ka barangay sa Arevalo mga ka-K5 do nakibot sa gani nga himata niya amo diri ay nasapuan mga ka-K5 diri sa maya Banwa sa or sa may syudad Sampasi sa mga ka-K5 naton no. Karon bangod diri sa pagkontakanay naton sa kapitan diri dito mga ka-K5 nga naka-coordinate kita sa iya sa iya nga magulang amo ning former SB member sang Ahoy no. So paano bla kita naka-contact sa iya mga ka-K5? O iti may contact number nga daan naging patigayon sa iyang third cousin or second cousin ining kapitan kag ti diri nahibalawaan naton ang background sa biktima. Kag siyempre ang pilapagit information. Una, nanawag sa gali sa aton si Sir former SB member Sir Pepe si Sir Pepe Baterna sa mga ka-K5 naton. Si Sir Pepe Baterna mga ka-K5 mga residente sa dasang barangay Colase barangay Colase Ahoy Iloilo no. Dito nato nabalaan sa kaistoryana kita kay former SB member sa mga K5 naton. Dito kita nakibot magulang niya gali isa ka SB member. The background sang biktima nga ini actually may recorded interview kita diri. Ining background sang biktima ni si Nixon Baterna. Anay ni siya na preso no bangod sa illegal nga droga mga kabenan. Amo na according sa iya nga magulang no. Kag sa preso bangod sa illegal nga droga sa sulod sa inyo daw estimated 4 ka tuig no? Ang iya nga pagkapreso. Pero na-dismiss daw ang iya nga kaso mga ka-K5 naton. Karon pag-dismiss ang iya nga kaso after nga nakagawa siya manugay sa dayon nga or pagwa niya wala na siya nakabalik no sa ilang nga barangay. Dira sa may barangay Colasi. Kag wala na nakapuli kay ti base diri kay Sir Pepe ang iyang nga magulang do nagsunggod din siya kuno sa iya no. Nagsunggod din siya sa iya kag sa ilang mga pamilya dira kag amo ning padulong dira sa may barangay Nueva Union sa iyang abyan malana gani abyan niya nga ginaistaran nga balay sa barangay Nueva Union kung sariin siya nasapuan kahapon nga wala sang kabuhi. Ining nang ang tagiya sa balay da isa na sila ka barangay sa klase sa mga ka-K5 naton. Kag base man sa iya nga magulang ang sa pagkabalo nila pinakaulihin nila nga information nga nabaton nagabaligya lang sang isda ining biktima dra sa may Nueva Union or dra sa may Pasig City sa mga ka-K5 naton. Orihin na sila ganit nakabalo kung wala kita nanawag gali sa ila kagabi sa pamilya niya or sa pakaisa niya or second or third cousin diri sa may isa ka barangay sa distrito sa Arevalo wala sila pa kabalo nga nasapuan gali ang ilang himata nga wala sang kabuhi. Well, nag-initiate kita kagabi no, sa aton nga kita, no, bisan kaagaho na. Yung palabot aton sa pamilya, una-unaway sila gali kabalo nga ara kuno sa Pasig City ilang himata nga sa pagkabalo ni na taga Kulasi Ahoy siya. Kag tiyan mo na sa pag-koordinar naton sa pamilya nakapaslamat man kay ahay sanday Sir Pepe to yang former SB member. Wala sila kabalo mga kabanan nga nasapuan gali no ang ilang himata or iyang bangod nga wala na sa kabuhi. So tiyan mo to nakapaslamat sila tinabanaban nagpadulong na guro sa may Pasig City Police Station ining pamilya ni Nixon na Baterna. Ay siyempre timangod nila ni no malapit nila ni ngay mata. Sus kaluluoy man. Naimuruan bagay naton mga kabanan nga ining si Nixon Baterna wala na ni siya sa 11 partner no? Kay kadawa ni siya kanon nagpangasawa ang primero itong asawa kasado ni sila no pero may isa lang sila kabata o kag isang bulagay nangita sa libat sang partner kag nagbunga daw sa duwa ka kabataan nila kapag higugbahanay
Pero sa napreso ini si Nixon Baterna nangita sang or naman na iya liwat no ang iya ikaduha nga partner mga ka-K5. Ako lang tawon di lang ulangon ng pamilya ni Nixon Baterna kay ti makilala pa talaga si may banwa sa ngawoy sa mga ka-K5 naton. So muning palaligban naga-star gali ang biktima sa balay sang actually nung tagiyari isa lang sila kalugar sa may barangay Kulasi, Ahoy, mga ka-K5. Pero based sa investigation sang kapulisan, nagaisahanon lang ang biktima nga naga-star dito. Well, kapon pagpanawag naton mga kabanan medyo limited pa ang information kay ti makon mo alas 6 nga naka ano ni no makon mo sa isang gabi na report sa pulis na nawag kita mga around 6:40 or 7 mga ka-K5 no. Medyo mga modang oras sa fresh pa na yan no, kag limited pa information kag ongoing pa ang investigation sa pulis no. So karon amo na ang hibaloon naton. Kung bala may upod gid man ang biktima kay ti una best na sining sa pulis hindi siya kuno siyang residente kita no. Hindi siya residente temporaryo lang siya nga naga-star dira mga ka-K5. Kumbaga hindi siya domicile, hindi domicile sa inang lugar. Magsiling kita nga domicile permanente mo na nga ilistaran or address mga ka-K5 no. Maghambal kita nga residence mo gidara, residente ka gidara, temporaryo lang ina mga kabyanan hindi na siling magsiling kita domicile, ti mo na ni, tumandok kagid sa isa ka lugar. Tutumandok ni sa Galiya, sang barangay Kulasi, Ahoy, mga ka-K5. Amo ni ang palaligban, dapat ibaloon kung may upod gin man bala ang biktima sa ginaistaran sini nga balay, sa pagkabalo sa pamilya, sang former SB member nga si Sir Pepe Baterna. Ang balay ni iya sang abyan niya ni no nga taga-dira man sa barangay Kulasi, Ahoy, mga ka-K5. Kag based sa investigation sang pulis, may mga tulo sang dugo sa sulod sang balay gayni. Tubtob nga nagsapwan sa gwa sang balay no ining biktima. Kag based sa analysis sang kapulisan mga kabanan nga ang nag-umpisang struggle sa sulod sang balay kag tubtob posible nakapalagyo pa ining biktima pagwa sila nga balay no either nga malagyo magrikaw or malagyo agod nya mga ayo sang bulig diba kabagay no sa mga K5 naton. Amo nang hibaloon ta kay tibantayan ninyo totokan naton mga kabanan kung sino ang responsable sa labo patay sa sining biktima sa mga ka-K5 naton. Okay? Batayan nyo dira sa aton nga Facebook page no? K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Oras naton na sa 7:51 na sang aga no? Kasi kontrang sa piyak pagit nga bahay na balita naton ang ining nga barangay Tanod ni no nga ginaligar no possibly gintiro man dra sa may barangay Amparo sa may Banwasan Pavia particular or specifically sa may zone 4B barangay Amparo. Ginabanta alas 8 o kon alas 8:30 sang gabi nagluntad ining pagpangrutang base diri sa investigation sa pulis kag sa mga information na kuha naton sa may palibot nga pakadto na kuntani ni sa duty ining biktima na ako rin nakalong slip pa ni gani nga barangay Tanod no ang itom na bla nga uniforme nila kag ara ang motorsiklo man sang malapit man sa iyang lawas kung sa diin siya nasapwan. Tapos ang location sa iyang lawas estimated 100 meters gikan sa ilang balay pasaka amo nang iyang distansya. According dito sa mga information pakadto na sa kuntani ni sa duty pero nakibot na lang ni ang iyang mga paryente, residente, mga kaupod sa pagkatanod nga hinali lang no gintiro kuno si biktima ni no si Carmelino Minor Jr. 51 anyos mga ka-K5 no
Kag may ara man nga natabuan nga nakabati sa sang lupok, no? Di abi sang lupok na ya kabumbilya pero tiwayagin mind, no? Ano man lang lupok na. Kag tinagpadayon nis panglakaton pero nakita niya nga may itom, no? Itom na nakita niya pero waya ma-figure out kung tawag gid man bala. Pero siyang nakabalik na siya, kagin palapitan niya kiti nang igo sang suga sang iyang motor, no? Kag tidto po nakita gining lawas sa nga tawo nga nagahamyangon kag wala na sang or wala na nagaulag mga ka-K5. Amo nang gilayon niya tigin report ni sa opisyal sa barangay, kag yung pabalo, no? Kay tidri na nagtribukahaw kag nagkangawa dito mga residente sa mga ka-K5 naton, no? Kag based man dito pa sa information, wala man ko na bisyo ining biktima, wala man sang kontra, parte magluwas sa pagkatanod, ano ni siya, no? Nagapangamo, no? May gina-updan sa ng engineer, kag isa siya ka foreman sa construction, or foreman sa isa ka construction, mga ka-K5. Kag tiyan mo ni, ay nga, dapat man naton nga tutukan, hibaloon, kung sinong responsable ni sa pagkalutang sa biktima, maigo ni siya sa nawala nga dughan gamit ang 12 gauge shotgun. Amo nang pagpangusisa based sa pagpangusisa sa kapulisan, 12 gauge shotgun naging gamit sa iya diri sa mga ka-K5 naton. Nagakaya na siya sa nakita no. Kag may nakasulob sa sang long sleeve. Long sleeve sa nga ilang uniforme sa may barangay tanod. Ining biktima may 3 ni ka mga kabataan, 2 ka mga dalaga kag 1 ka lalaki. Nga pagabot naton sa area to, nagkangoy-ngoy nga mga kabataan niya ni. Nga wala sa nga tiway sakbalo nga ti maning natabo sa ilang kamay. Kag ti sus, gumurang nga paminsan sa mga kabataan ni, mga duty lang sa pagkatanod ining biktima. Pero ti ulihin nila nga makitaan ang lawas ng ilang amay. Ang wala na sang kabuhi, kag may igo na sang pala sa mga ka-K5 naton. Okay, good morning kay Ma'am Shimet Hermano. Mula pag-greet ganit Sir Palihog kay Sir Jetro Gabiason. Happy birthday, Sir. Salamat sa aton niya papa, no? Papa ni kay Ma'am Kim Kaluyo, si Sir si Papa Felix Kaluyo sang Barangay Poblacion Leon. Happy birthday. Papa, tatay, happy birthday dra sa imo, no? Bakabay pa nga mag-gaang ka ni Lord, no? Sing maayo pagid niya panglawason, agad niya makapadayon kita sang adlaw-adlaw naton nga mga hilimuon kag mga handom, no? Tay Felix Kaluyo, happy birthday halin dra sa may Banwa sa Leon. Good morning kay Ma'am Winifreda Sarmiento, kay Ma'am Lodi Harandilio, good morning. Okay, kay Sir Hodlo Montana. Muna ginatingwan pa natin makontak ka polis kung anong update rin sa nagluntag yung shooting incident. Kay Sir Blair Matuliano, Himambing Space J. Good morning, ma'am. Kamusta ikaw dira? Okay, sa mga K5 naton, tiyan mo yan to mga balita tanga nakuha, no? Kag mga reklamo diri sa may syudad man sang syudad man o kon probinsya sa Iloilo. Bantayan nato na mga update ta diri sa may K5 News FM Iloilo 88.7 digital mga ka-K5 dira kamo check sa mga balita naton, mga live reports, mga recorded interviews or mga video interview kag mga article naton. Siyempre mga ka-K5 dira kita naga-post adlaw-adlaw sa nagakatabo sa aton nga palibot mga ka-K5. Tiyoy, malawag nagatutok sa aton. Tiyoy, good morning. Isa ka ba mabantog nga mekaniko dara sa may barangay Katiling Banmolo? Si Bots Florentino nagatutok man no, sa aton. Dara sa may Molo Kapihan. Mga kapitan dara nagatutok man sa aton. Dara sa may distrito sa Molo. Good morning kay Kap Wanesa. Good morning Ronela Kap Ronela Wanesa. Good morning sa imo Kap.
Kamusta ikaw? Kagawad Roy Fama! Kagawad Roy! Kamusta ka na Kagawad Roy? Dapat na si mo makig sa aton yung mga abyan si Sir Herson Calvan sang HYG production sa may Banawasang Tigbawan, Iloilo. Sir, good morning. Kamusta na ikaw? Idlaman ta sa imo ba? Na? Kay Sir Blair Matoliano sa aton yung mga taxi patrollers nga nagatutok sa aton subong. May ayad nga aga sa inyo mga ka-K5. Okay mga K5, nakakula po sa kita sa Tiyempo, baw. Kanami patani mag-istorya sa inyo, no? Mag-istorya-storya subong. Kaya magtarakay sa ibang pagkita mga balita, galing kay ti nagakulang na ang aton nga oras. Sa nga gaw, kay Richard S. Pestanyo, pa-shout out sa katiyuan ko sa Santa Barbara, Bonin, Sotasio, Juni, Sotasio, kag sa Putotan, TIA pang Sotasio, Subok kag sa Saragalo, La Paz, Sotasio, ting si K5 Araw. Sir Richard Pestanyo, ning mo sa pamilya Sotasio, Dablas Putotan, ning mo hindi mo pagkalipatan si K5 Ray Espeha Umalay. Si K5 Ray Espeha Umalay ninyo, nagapapili, no? Bilang siyempre, kabalo kita sa God ni klase ng tinuga, maalam, maampong, maalwan. San nga palapit ka rin siya nga ulaman mo sa nga kwarta ko nag-ingapos ka. Wala mo niya kaniway pa niya duro yung pamangkot. Dili ka mo kay K5 Ray SB Umalay, kay SB Kulot. Sir Richard Pistanyo, di mo ba karipatan si K5 Ray Espeha Umalay. Diba? Ayos? Sige, larga. Okay mga ka-K5, manabong salamat sa pagtutok ninyo karon diri sa may ereklamo mo sa K5 mga kabyanan, no? Manabong salamat sa pagtutok, halong kamo kag magpangalipay kita subong nga Domingo nga adlaw. Sa pangalan na lang sa aton niya Chief Executive Officer nga si Dr. Militang Oy, Presidente man sang Klinika D Alternative Medicine and Wellness Center kag sang K5 News FM Iloilo or Philippines mga ka-K5 ni ka-K5 kag sa aton niya station managers ka-K5 Enrico Surita Jr. kag aton niya area managers ka-K5 Ray Espeha Umalay kon SB Kulot mga ka-K5. Ako naman si ka-K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News of AM.